ginathag sang 3rd Infantry Division ng Philippine Army nga isa lamang ka aksidente ang natabo nga pagluthang sa isa ka soldado sa kaangay man nga soldado sa sulod mismo sang Camp Peralta, Hamindan, Capiz sang Pebrero 9. Ang biktima mo si Private First Class Wansel J. Puntuan, residente sang Purok 2, Lampangi, Limbungan, Cotabato, samtang ang sospek amos si Private First Class Rosario Manahero, nagapuyo sa Barangay Kabugaw, Lambunaw, Iloilo, nga taga-Dato Udin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Lunsay ang mga ini nga na-assign sa 6th Cavalry Company under Operation Control Unit sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jesse Jun Ibalan, Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd ID Philippine Army, iyagin pahayag nga ila ginakabig bilang isa ka unfortunate event ang nasambit nga insidente. Suno kay Ibalan na base sa ila pinakaulihi nga investigasyon kag sa pahayag sang mga kaupdanan sang duha ka soldado, hindi direkta nga gintiro sang sospek ang biktima. Nagwa na suno sa ila ang biktima sa barracks sang sospek antes ini nagpalupok sang iya armas. Sa tion sang pagpalupok, yara na sa gwa sang barracks sang biktima kag ginapatihan nga aksidente lamang nga naigo ini nga nangin rason sang iya kamatayon. Ginapatihan nga yara man sa impluwensya sang makahulubog nga ilimno ng duwa sang natabo ang insidente. Base man sa investigasyon, wala sang daan nga hiligot-anon ang duha nga kag wala man ang mga ini sang ginawayan. Ginpakigbahi naman ni Ibalan nga gindala na sa Rojas City ang sospek para sa prosecution services bilang kabahin sang inquest proceedings. Gintugyan naman nila sa Hamindan Municipal Police Station ang investigasyon sa insidente kag voluntaryo man nga gintugyan sa kapulisan ang mga kaupdanan sang biktima kag sospek bilang kabahin sang nasambit nga proceedings. Padayon man ang investigasyon sa mga otoridad sa kung paano nakasulod ang makahulubog nga ilimno na sa kampo bangod hugot ini nga ginadumilian. Doon to sa pagpamangkot naman ma'am sa mga kaupo nila sa unit, wala man daw sang grave nga rason kung nga nagpalupok o kung alleged na suspect. Kay first thing ma'am daw hindi sa directly do sa napatay kay actually ang sa incident is ara sa sulod sa kwarto, pagpalupok na lang and ego ang biktima na ara sa sagwa sa kwarto ya. Sa part ng alleged nga suspect, in turnover na sa PNP,